D3 Bio ang immune cells when it fights your viruses. Di ka makita nga ang bagay ni Sir JP kung tapos mo yung ilanat kag D3 Bio yung tumar mo, why kigaluyan? Number 1, ang immune cells mo minimal ang ubra, jutay lang. Meaning to say, kung jutay ang ubra sa immune cells, jutay ang production sa ginatawag oxidative stress nga ginahimo nila. That's why you feel better kung ginusar mo papaayos sa imong ilanat, lalo na kung virus kag bakterya nga linansin ang D3 Bio, no? Amo na ang epekto sang imo sa D3 Bio sa Sir JP. Alright, so kumplituhon ang atong dapat mga D3 Bio gid Sir JP. Hindi lang gid vitamin D3. Oo, kulang na. Kulang. Kung D3 nga wala BCO, kulang na. Pero kung BCO lang nya wala D3, kulang pa. Dapat D3 Bio BCO, D3 Bio. Laing gidya nga kumplito. Kompleto. Amo na D3 Bio. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tutanan, mag-aayo gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at duwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo.
Balit na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipin yung oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras ang builog na giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuilog man nga giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, The Antiviral Antibacterial Specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night
Night Watch, June Alojado Capulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch, June Alojado Capulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch, June Alojado Capulo, K5, Night Watch. K5, Night Watch, June Alojado Capulo, K5, Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaliwat may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Sa palatuntunan, K5 Night Watch. Sa kirandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, duwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day. Kang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa tubo nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinaandan, maging kaupon man aton karon ang mga balita na ka-information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Kang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, ka-K5 si Siro Sulon. Ay, ka-K5 Aron Ripuyo gali. Kagang aton nga piloto sa patrol ka K5 Jason Talaron. Samtang mga kaupon man naton karon ng iban pa nga mga balita man kag information alin sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters nagikan sa Iloilo City Hall ug kita kay K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Provincial Capitol ug naton si K5 Alexis Calante. Mga natipon man nga mga balita kag information mga follow-ups nagikan ay K5 Karen Badilla. Ilaman ka mga investigative and follow-up reports nagi ka naman kay K5 Kim Kaluyo. Sa kinaandan, maging kaupon man naton karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita national, balita international. Nagi ka naman sa News Center upod sa kay K5 Sani Punay and K5 Aliera Joy Apin. Kinahanglan po natin rin sa technical side. Wala nagalubada. Ako mangyapon. K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Thursday, July 31, 2025. Uy! Birthday Lin Manuel Subong.
ko pa ma-check akon kung nakasulod na sa akon nga kuan pa. Sa akon nga buon-buunan. Ha? Ano abi kay way pa may maubos akon nga sweldo mo. Way pa maubos gasto. Ano pa way ko mag-check kung ara na maliwat. Mayo bala na, usto bala na. Hindi mayo ni. May guro ma-resign na lang ko kay nga hindi kay mo mag-resign sila nga man. Hindi mayo, way pa maubos sweldo mo. Swelduhan ka na maliwat, tinano na yaman. Oh, yeah. Oh, di 500 no? Hindi manami, way pa gani maubos. Sweldo naman, tinano na yaman. Ababa. Wala, sige Joke lang Dato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Today is a Thursday, July 31, 2025. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Goodbye birth month. Tapos na kami amon sa amon nga birthday. Bahala dayang mga Agosto. Kaya nga July ni ti medyo tikiriwi. Dala pa na taga dalasdas na hasta nga Agosto. Di ka mo naman na panabat sa mga kwanda. Bahala ka mo da. Total nakatapos na kami amon niya sa mga month of July. But you know, the person who born on July is a legend. Ang mga tao mga tao sa bulan sa July, mga kuan kuno na, mga pinasahin, mga kilala. We are born the month of July. The person who are born in the month of July are legends. So yun dia. Bulan sa Agosto Wala, sige. Joke lang na muna. Hindi man na sa mga month of iban mga binulan, hindi black 500. Pero kalabanan nga t-shirt, kita ka mo sa mga t-shirt nga tao kuno nga born in July. Ara na mo mga t-shirt nga muna. Person who are born on July are legends. Nga mo ginayaw. Dungan kami gali birthday ni Senator ni Senator inang Marcoleta bla. Dungan gi kami birthday July 29 man siya gali. Si Kuya Marcoleta. Eagles magali ni siya. Okay kuya. Sige So sa ato sili nga pagpalagan mga ka-K-Fan, sa aton karon nga mga pilanak ka mga dalagko nga mga balita kag information. Sa aton karon nga mga headlines, mga ka-K5. Sa aton nga mga balita lokal, diri kita na sa aton nga mga balita lokal sa mga headlines. Sang balita lokal, inpahayag ICAS nakuhaan sang Laragway. Member kuno sang ICAS ni nakuhaan sa Laragway nagasakay sa motorsiklo, nagaangkas sa motorsiklo na wala sang helmet. Sila nga pabayin lang da, balo ka mantikin ang lano man lang kung kaisa maguruwaslik puder mo. Ang lano man nila nga maguruwaslik puder, mas mayo-mayo na lang na nga kwan, nga nakuhaan siya nga nagaangkas sa motorsiklo nga wala sang helmet. Sang sa ini mga ka-K5 ang isa ka kwano ang isa ka tricycle niya sakyan sang mga ambot na ni mga adik ni o kung base kung tripping lang nila ni ka-K5 bara o natawan nyo blo nan nagasakay sa kwan sa tricycle mga ka-K5 tapos ka sao tapos ka ubas ang brief ang tuso yaw ipakita ya buli yaw tapos ang isa na nagabugsay tapos ang isa, doon natawan nyo ba lang? Ini sila naghiwat sang kagabi ni. Hiwat ini sang kagabi mga ka-K5, tira sa may dalan sang diversion road. Isuno sa report nga doon ipaimbestigaran kuno ini ni Mayor Aisacho on sinon ni sila. Amo na ni sila mga grupo sang inang kwan siguro kasi kung tripping malanila ni or para sa kwan ba si content creators ni sila tripping sila para sa content lang man pero the point is mga ka-K5 diri niya sa syudad sa Iloilo may
mga suksok siya nga helmet tapos sakay sa babaw tricycle samtang galagan ang tricycle kasaot-saot siya pinapakita yang iya alatrasan daw ka nami kisag itsura sa alatrasan sa kaituman Maria Ihunis di Garapunis di Santisimatis may imbestigalan ko rin Mayor ay sa Chone sinone sila mga apat sila kabilog mayara sa sulod gasakay masakilid pero isagin na sa babaw nag-brief lang tapos ginauba-uba yung iya nga underwear na ginapakita ang kaitumon sang iya nga alatrasan mga kakipay. Kita nyo. Araonan. Mga kakipay mo so standby ka mo kaya to nagkaroon nga pag-istoryahan diri sa ato sila nga pagpangalaga day kanamiton nga klase kag kapaw na to nagkaroon mga follow-up report nagikan sa patrol ilabi nagit sa ato sila nga City Hall Connection kaya sunod diri sa report nga si Mayor Isa at so mga kakipay inmaduan niya ko ng ICPO kagang TTMO nga imbestigaran kakilalahon ang lalaki nga nagasaot si babaw sang tricycle nga nagalakat sa may dalan sa diversion nga ginauba ang iya nga underwear nga ginapakita-kita ang iya nga dukot sa alatrasan mga ka-K5 so tripping may posibilidad nga ini tripping or may posibilidad nga isa ini ka ginakabig naton nga kasi content creator blan ni sila nga gusto nga magpasikat, nga gusto nga magdasig nga makita dayon kag gusto mag-viral. For viral purposes pero the point is pinastos ng ubraya hindi bla. Kadamo sang tawo. Ara kay mo sa tunga sang dalan. Masaot ka nga nagauba tapos ubahon mo pa yung mo brief underwear mo. Ipakita-kita. Tani bla kun daw ano pa matyagan mo do sa ano ka sa oblation. ay pagka kwan ang panawag sini sa ila mga kwan mga ano pa no sini gani mayari ni sang term nga ginatawag naton mga kakipil mga exhibitionist nan amo ni kalabanan sini mabase kung exhibitionist blan ni sayaw ay siya mahuya sa mga pumuluyo nga pakita siya nga okay laman na tani ka sa sao siya nag-underwear siya galing kay Inubay ka magtuwad pang tuntoy dahil ka nag-underwear ganit sampal mo nga ati content creator ya kami mo nga minamoto kung ining ubahon mo imo underwear ka magtuwad sus Maria Ihunis di Garapon daw ka limpyo-limpyo isang itlog sa tuntoy ay kalain may klase ka amo na ni kadamo sang buang diri sa Iloilo City sabi ko anay never again kamo sa illegal drugs dapat kay never again kamo sa illegal drugs mga ka-K5 dapat wala sang amo ni diri nga katabo sa aton sa syudad sang una nga chimpo mga ka-K5 sang chimpo pa mga ka-K5 ni nga ginapasibangdan nyo to si former Mayor Jen daway ko bati nga bisan no pa kadamo-damo sa mga drug addict sang una daway ko bati nga may nag-amo mo ay ko nakikita nga may nag-amo ni mo may nagara siguro nga nagsaka sa babaw sang mga kwan sa mga turi ka maghanana nga daw maglumpat pero mga pero sini daway ko nakita sa amo siniyo never again kamo sa illegal drugs kung si Miguel pa never again pagkatapos walang tawab lang mga tinawo mga pumuluyo nyo Maria Ihunis di Garapunis di Santisimao mayad blana mga ka-K5 kung content creator ka ti okay man na pero the point is makahuluya giman hindi bala ti pa imbestigaran ko nun Mayor Raisa Chone kung sino ni sila kilalahon ko nun tapos na kilalahon na base supporter yung magani guro ni base mga butante nyo ni nga nagburuang na bla kasi bla kung why na nikran unon bla na sobrang kagutom bla kaya hindi ginaobra ninyo lang tawab bla mga tricycle ginapang kwan nyo ginapang dakop nyo ang mga tricycle kaya ginapamulta tag 2 klibo tag 1 klibo diba siya na nikran unon diba siya nagburuang na ni kay sobra kay wala na nikran unon kaya ginaobra nyo ka kwan ka pang dakop ni mga tricycle driver subungo kag ginapamulta tag 1 klibo 2 klibo kaya nagburuang na niyo mga
lain ang mga utok nila niyo. Sobra nyo nga hala pagpigos sa ila sa nga hala tudo nga pinangdakop sa ila bisan tungang gabi ginapang-operate nyo. Pagpangdakpon ti araw nagburuang na way naguro kiran uno na no pa nagburuang ko. Hindi bla. Nakikay. Nan. Ibasi mo na. Base kon mga content creators na parang gusto lang mag-viral. Viral dayon automatic viral dayon Diri lang ni makita diri sa syudad sa Iloilo, ari di sa may dalan diversion or ginatawag naton nga BS Aquino Drive, mga ka-K5. Ang overpass na yan asang SM City nga kuano nga overpass. Dra gina sila dapit sa tubang. Kasaot sa babaw sang tricycle, pagkatapos magka-K5 wala sang bayo. Naga-underwear lang. Mayo patani bala ko nang yang underwear do ko nami man blang itsura sus Maria Hunis perti pakalago sa underwear sa yo dapuga. Underwear ya perti pakalago. Kaway kagi laba tatlok simana bla. Ubahon mo na kag ihaboy sa dingding laban-laban ang kuana ang yan ng underwear malakat na nga matumato mo. Gali kay ginataba na kasubay. Ay Maria Ihunis di Garapunis di Santissima. Ano mga utok nila siniman mga kakipay man. Ano, so istoryahan na karon no. Diri sa ato sini nga pagpangalagan mga kakipay bay. Berte. May mataga pa si Bangoy sini sila nga mga adik sila pruti. Nagani mga mayo utok mo maimo mo na bladra. Tapos apat pa pila sila kabilog to damo pa sila. Kakakipay bing isay ga bugsay-bugsay ngino pa matyaga niya daw paruto ginasakyan niya. Kung mga content creator sila kagusto nila nga mag-viral, at automatic viral dayon. Kita nyo, di papangita na ganit ni Mayor Raichacho. Papangita na niya pangitaan na niya titimo kag pulis niya pangitaan nyo na i-identify nyo kung sino na sila. Kasi mga butante nyo na ligad nga eleksyon. Kaya nga ako niya sigurado ko akong butante hindi buang. Uy, kalain! Sarihan talag karoon mga K5 diri sa ato siling nga pagpangaragan samtang sa iban paraton nga mga balita kay information. Suspect nga nagbuno patay sa bouncer sa city proper isa kuno ka scholar sa kaga special education student sa isa ka private school diri or private university diri sa syudad sa Iloilo. Why kuno record sa barangay? Abot na nga sa kabtik man to kamot si Yaman. Nakita nimo sa CCTV footage mga ka-K5 sa natabuan sing insidente na may nag-abot nga 3 ka mga babae. Sila nga duwa ga tubangay mga ka-K5 sa Kalanan. Kakaon sila sa arroz caldo. Tapos kinserbihan sila sa arroz caldo. Sige sila nga tubangay kag sige sila nga tubangay sila kaon sa sining suspect. Mga ka-K5 daw 3 kabilog ang atubang niya, siya lang isa sa atubang man. Katubangay sila pagkaon kay manti nag-share sila sang table bala mga ka-K5 kay manti karanan na aros kalduhan na damong may barangay San Felix. Tapos dugay-dugay makita ninyo na sa CCTV footage sa raw makita nyo na mga ka-K5 nga ginasirbihan sila sang sang mga pagkaon sang aros kaldo. Dason na raw pagkatapos service ang babae nga may edad-edado sang aros kaldo. Pagtalikod ya pagkadugay-dugay gulpiya binasyahan ng isa niyo na ginbasyahan pagkatapos tumindog pagtindog dalahan os buno amo na to ang na ato abi mo gisumbag lang to buno na to sa sini nakakalo nga suspect mga ka-K5. So ang iya nga pagsumbag abi mo ginsumbag lang pero gali ay ara na nga labang ang kutsilyo ginauyatan ining nakakalo ngayon nga suspect mga ka-K5. Pagkatapos sumakay na sa siya nga motorsiklo nga daw sa wala lang. Kinkwa itong yabis guro to. Kaya nga motor, then pagkatapos pinandar ang motor niya, mga ka-K5 kag nagpadalagan siya nga motor ka naglakat na dayon. Ang duway ka mga upod at tutuga pungko. Ang duway ka upod blaw at tutuga pungko lang to. Pero siya yati naglakat na, mga ka-K5. Atong biktima, pag buno sa yati tumbalay na guro to, nakatras pa so pero tumbalay na, mga ka-K5. Kay atong abi ni mo sumbag lang to ang ang araw na may nag-abot nga 3 ka babae.
Inang giabot nga 3 ka babae, hindi man ni nila upod ya mga ka-K5, no? Daw mga upod nila di daw nagbakal paganiguro ni sa mga pagkaon manda sa suladra, no? Then mga upod galin niya sang manog baligya. Para kay nagserbi pagani sang pagkaon ng isaw. Nan mga ka-K5. Tapos sila ato sila sa may karanan, gatubangay sila ang ining biktima gaatubang sa 3 to, no? Duwa ka babae kag isa ka lalaki. Ang mga ka-K5 mga lalaki ng isa, babae ng isa. Tapos ang isa daw lalaki, babae man ha. Siya amo nila kalo anong suspect ato sa may piyaking nga side, sa may piyaking nga kilid. Amo to yung mga ka-K5 ang suspect. Pag service ang pagkaon ato na naghatag sang pagkaon to sa iya sa piyak, mga ka-K5. Then ang cartographic sketch sa sining duwa ka mga sa sining babae. Ang babae ni daw matiko daw mo ni kanong live-in partner sa sining suspect, no? Sining suspect amo ni nakakalo sang pula mga ka-K5 nga medyo trutimbulog ang matabla. Nakadtuan na ini kag na istorya mga ka-K5 ang ining live-in partner sa sining suspect, isa ka estudyante. Suno sa report, no? Abi mo to gakwan na pakita nimo sa CCTV footage bila mga ka-K5, abi nimo kun inisya ang ginasumbag lang pero may ginauyatan nga kutsilyo to, buno na gali to, so sakam-sakam gitong lawas nga waraw, no? Na makita mo na pag kuan niya to pag hanos siya sang iyang kamot mga ka-K5, makita nimo sa slow-mo nga ginapakita namon subong mga ka-K5 nga pagtindog ya kundi ginbasyahan niya ang biktima, nag-atras ang biktima pero dalaya ahanos. Amo na to na buno na to. Then nakapalagyo pang biktima nga atras pero ti sakam na to sang iya sining kutsilyo. Then gisunod ya patani galing kay kita nga gurong nga tumba na. Amo ni dayon nga nagbalik na lang siya pero dala tago sa iya nga kutsilyo mga ka-K5, no? So pag kita nga natumba na, nagbalik ini siya mga ka-K5 kag nagbalik sa iya nga motorsiklo. Dala tago sa iya kutsilyo pero ti kalaba sang kutsilyo ya galino gin sukbit sa liwat iya kutsilyo kag magsakay sa motorsiklo mga ka-K5, no? Kag kita nyo ang hanos siya. So amo na to ang paghanos siya, igo na to ang biktima sang kutsilyo. Isa man lang kabuno. Isa man lang kabuno kay 500, no? Galing kay sakam-sakam ginang igo daw sa dughan gi kuno na igo ning biktima mga ka-K5, no, sang kutsilyo. Kaya masagang ang kutsilyo nga pagbuno siya. Kung mga si Chuck Norris tong iyang enkwentro, kung hindi gani si Steven Seagal, ilabalaban sagang tong kutsilyo to, okay, 500. Kaya mante ang biktima, bouncer ng biktima mo, silingon kabalo man may pangamot man tanin pero galing. Kaya mante si par siguro nga 2 lakon sa dayon duro diretso bla. So amo ni ang cartographic sketch naging pakita sa base sa witnesses kag base sa CCTV footage nga mapakita sa inyo subong amo ning itsura sang lalaki. Tapos ang iya nga upod nga babae nga daw mo ning live-in partner niya nga ka-K5. So amo ni siya ang napakita nga mga itsura nila. Then so may identification na-identify na ni sa aton nga mga pulis. Kag subong hindi na gani siya K5 Andre makita kundi na ning suspect. Nagpalagyo na ni, no? Ang ning suspect, then ang live-in ano man kalabot-labot sila si live-in kay way man niya kung bisa makita mo sa CCTV gapungko na gani ni hindi bla. So mani pero kinanglan nga may isa sa mga gamiton siguro nga accessory or witness siguro no? Pero sa background sa sining suspect nga ining nakakalo sang pula kag medyo trutimbulog ang mata mga ka-K5 ang report nga ini siya isa ka estudyante kag scholar pa scholar sa isa ka university diri sa siyudad sa Iloilo, private university diri sa siyudad sa Iloilo mga ka-K5. Ano gitong kainitan niya tong nabun-an niya gining kagibinuno niya gining biktima man.
nga daw gapungko man lang gani ito. Hindi ba? Kaya magani sila kuan ga aksyonan nga kunano gid araw gapungko man lang gani oh. Tapos pagbasyaya sang kuan, pagbasyaya sang arroz kaldo sa biktima, dala tindog kag dala dayon hanos sang buno sa biktima ti gusto pa ni sanggon sang biktima galing na labot gid sa no. Sang sining kutsilyo naging buno sa iya sa sining suspect mga ka-K5. So pinaka numero 1 nga witness inang babae mga ka-K5 nga naghatag sang pagkaon. Hindi ba? Amo na sang witness so kay kagang duwa to nga nagapungko nga upod ya. So amo ni mga witnesses sang matabo ining pagbuno sa sining biktima nga sa diin gin report nga napatay ag daw nahamyang na gani ang bangkay sang biktima dire sa may barangay San Felix mismo. Kay dira man naga-istara ning biktima mga ka-K5 anti sa magsulod siya nga balay naghapit anay sa arroz kalduhan kag magkaon. So hanbay kamo kay suryan talaga kakwaon nato ng mga follow-up report kung ano nang latest ay sa report kay informasyon ining suspect daw grabe no. Pagkatapos siya buno pawala sa ginabalikid ya pa tapos sakay sa motor yun sa wala lang. Tapos ang babae ganito nga kuano nga nanay bla ginikanan ang kuan bla na nagabaligya bla na ka-K5 no. Daw sa wala man lang siya gani nagbalik pa saya sa may lamisa kag mo tanong nang ginimo nila to gindala na sa ospital to daway man no. Naglagan guro tong biktima no. Then siya nagsakay lang sa motor ka magpalagyo mga ka-K5. So amo ning cartographic sketch sang sining suspect ang nakakalo pula no nga daw timbulog iya mata mo ning suspect. Tapos ang babae na siya daw amo kuno na ang miga or live-in partner sang sining suspect mga ka-K5. Ati estudyante kuno ning suspect ni kag daw scholar kuno ni sang isa ka inang private university diri sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5. So yan tara karon diri sa ato sining pangalaga samtang sa iban pahinaton nga mga balita kag information. Ang una kuno nga solar boat nga inughatag sa BIFAR mga kag-orsang BIFAR mga ka-K5 sa probinsya sa Iloilo daw way pakaabot ginahulat pa. Sano ko na maabot man? Yun wala na adlaw. Ay akalain. Ano Maria Iunes so ano na yaman sa solar nga daan nga solar boat na oh. Isano nyo pa na ihatag ya, taga BIFAR. Ihatag na kung wala nang adlaw ay naano masular na. Ginapaabot pa kuno, ginaulat-ulat pa. Para na kuno sa ato sining nga probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Storyan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. Kag sa ato sining nga mga kwan nga mga followers, uy, damo ko viewers ba? 183 ba lapit-lapit 200 ba? Makalapot 200 akon nga kwan nga inang matabla. Ang nagalantaw bla magabot 200. Makuan ko mahatag kami ni K5 Andres ang 200 pesos nga GCash. Yay! Basta maglabot lang 200. Kung hindi maglabot 200 atin hindi ko maghatag 150 ay gaya kagin muno ko nagnubo so nag 156 na lang. Ate wala na why na? Ay salamat nakasave naman ko 200. Nagnubo pag nagnubo agin muno ko lang. Sige. Dugay-dugay mga ka-K5 no. So balikon ta kamo kag sa aton nga mga followers, sa aton nga mga viewers, mga ka-K5. Aton ini nga i-plastar kag pang-acknowledge na to no sa mga gusto magpa-shoutout. Kuha na kamo o sa mga sobra 100 plus. Mga lapit-lapit 200 na ton nga mga followers nga nagalantaw subong. Bilin na kamo sang inyo nga comment sa comment section ta ay para nga ma-shoutout ko kamo diri sa atong sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa aton karon nga mga headlines sa mga balita nasyonal
mga ka-K5, ano ang mga dalagko nga mga balita nasyonal kag internasyonal diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ari ay, no? Sa aton karon nga mga headlines mga ka-K5 sa mga balita nasyonal, ang national and international utang sang Pilipinas nagdangat na sa 17 trilyon. 17 trilyones. Sabi nyo, bilyon sang una sang pagkatao sa amon 1972 pa lang. Sang natao ko kay 500 1972. Ang utang sang Pilipinas, bilyon pa lang, no? Bilyon pa lang kay 500, bilyon. Subong kay nagkalatao na kamo gina nagpabugat sa Pilipinas, trilyon na subong. Di ko magkalamatay, kami kamo manubli na sang utang. Bot silingon, ginabusong pa lang ang tao, no? Ginabusong pa lang ang mga kabataan, subong way pa na bunag. May ara na nga daan nga utang pag magbugtaw. Pagwa nila sa kalibutan, may utang na sila. Nga, abi nyo, sino utang na? Abi nyo, utang na ka presidente, utang na ka mga senador. Hindi! Utang na to na nga mga pumuloyo sa Pilipinas. Kung hindi natin mabayaran, mga ka-K5, embargohon ng Pilipinas ang World Bank. Abi nyo lang, ha? Tapos, ano pa ng mga balita nasyonal? Mga ka-K5, President Bongbong Marcos Jr. pirmahan ang barangay kag SK election postponement. So no, sa kay Secretary Rimulya, damo ning ang mga barangay kapitan subong nga nagapungko ka mga barangay kagawad ga iwal-iwal naman mga buli nila ga pinalakpak naman sila Kaya yehey, salamat. Hindi kami mabalusan sa mga tao nga pinang tarbisiya namon ligad leksyon. Yehey! Ang mga wala namon ihatagan sang dulitupad, hindi kabalo sa amon. Yehey! So no, sa kay Secretary Rimulya, mga ka-K5, nga pirmahan ko na ni President Bongbong Marcos ang postponement sang barangay kag SK election sa palaboton nga December. Ilang tawon ta kung naso matuod ni. Mga ka-K5, kay kung magtuod ini, kabalaban hindi madayon ang eleksyon sa barangay sa maabot nga December. Pwerte nga kalipay sa mga sungak-sungak kag sa mga takaban nga mga barangay opisyale. Sila tsambane. Ari naman sila na kuan naman tama. Puspon naman sila nga aton nga kuan. Sila tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya sa pagkadalok-dalok kapag kasungak-sungak nyo. Mga bilidaran ka mga klase sa mga barangay opisyal. Istoryahan talaga karon mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalagan. Samtang 71 ka mga Palestino patay matapos nga ginpangluthang sang Israelis samtang nagahulat sang ayuda sa Gaza. F-35 fighter jet sang US Navy nagtibosok sa California. Ari pagid, no? Perte nga mga balita mga K5, no? Sa mga balita international. Istoryahan talaga karon diri sa ato sa nga pagpangalagan diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon nabatian mga ka-K5 ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwa na sang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Klinika DTX 500 mga ka-K5 di superior antioxidant. Kanso buman Klinika Mighty C di immune system booster. Ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Kinanglan naton nga magpabilin nga mangin healthy nga ato sini nga lawas. Para nga main healthy kita, mga ka-K5, wala na sang iban pa nga mga food supplement nga kinanglano ninyo. Ang Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5, amo ning kombinasyon kag pinaka-right combination kung sa mga boxing pa K500, amo ini ang left and right combination nga uppercut ni Manny Pacquiao.
nga kung masakam ka, mga K5, ang mga virus, ang mga balatian, mga free radicals na nagasunod sa lawas na pag masakam sini, sigurado nga hindi na makatungkaaw kag wala tsansa nga magtubo, ilabi na gid ang mga cancer cells sa aton nga lawas. Kay mas pinaka the best ini mga K5 nga kontra cancer. Like for example, sa mga cervical cancer, prostate cancer, sarcoma cancer, brain cancer, lung cancer, kay iban pa nga masay sa mga cancer, sakam ini mga K5, hindi makapurma sa lawas naton. Once nga nagainom kita sang maintenance, sang klinika DTX 500, kag may TC mga K5. Kay mga K5, puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agud nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton nga nagadevelop into a cancer. Magluwas sina, mataas kang masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Amo ina ka kampiyon sang DTX 500. Ang may TC naman mga K5, isa ini siya ka-alkaline vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas naton through apoptosis bag-o pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So amo na mga K5 kana hindi nyo na paghulaton pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta proteksyonan ang aton kaugalingon DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag may TC mga K5, bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, bakal nyo man sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy nationwide, diri sa Iloilo, ari diri sa tupad sang Robinson, dalan Ilopez, sa may kilid lang gid sang inang St. Robert's International College mga K5. Pwede ka mo kabakalda kag may libre dila nga check up. Sa Pasig City, ara sa may Salvacion Street, Salvacion Street, corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. May libre mara sila nga check up. Dira sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog, may libre mara nga check up. Kag dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwasang Miagao, may libre mara nga check up ang klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ano pa ginahulat nyo? Para magapabilin nga healthy ang lawas nyo, magklinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para magapabilin nga healthy ang lawas naton sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton nga oras alas 10:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa nangyayapiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, wala sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan na gid panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang.
December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon, nakalabot kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangalaga, prober kita magsailo na sa mga situational report nagikan sa aton nga patrol. Kay lakip na ang aton nga paghatag na sang tiyempo sa ato sila nga mga followers, sa ato sila nga mga nagalantaw sa K5 Night Watch. Ito sila nga Facebook page mga ka-K5, dali lang i-check na to nanay ang latest weather report nagikan sa aton nga local Pag-asa, nagikan diri sa Pag-asa Iloilo pod kita sa aton nga weather forecaster nagikan sa Pag-asa pod sa kay Engineer John Baron. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Hello sir, good evening kag sa aton man mga pagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Thursday, July 31, 2025. Dasig lang sa adlaw no ang buwas August na. Latest nga weather update naton sa subong southwest monsoon no ang nag-apekto gyapon sa may Luzon kag sa Visayas. So tungod sa sining sistema diri sa aton sa Western Visayas, generally fair weather na kita. Fair weather kita sa subong adlaw. And for the next coming days muna nagaling due to southwest monsoon, may mga chances gyapon sa mga isolated rain showers or thunderstorms. Usually nagatuhawon siya sa hapon, sa gabi, and even sa may early morning. Hangin natin diri sa Western Visayas nasa moderate to strong, southwesterly direction nga muna magadalas ang moderate to rough nga coastal waters. Forecast temperature naton 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 6:14 kay sang hapon magabot lang ni 5:38 buhat sa aga. Amo nga nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates, and as always, stay safe out there. Engineer John? Yes, sir. May kita sa may mga nasiplatan sa outside Philippines sa aton nga PAR sang low pressure area. Yes, sir. Wala kita sa mga monitor nga LPA or bagyo sa sulod or sa guwasang PAR.
Okay. With that, Engineer John Baron, sir. Salamat kit sa information kag mayong gabi. Yes, sir. Thank you and mayong gabi. K5 News FM. Kampiyon Report. Daway subong sa may nakita nga low pressure kuno no. Daw may nasiplatan kita tong LPA pero layo to guro. Daw dito to dapit sa Hawaii. Daw may makita ni sa aton nga pag-asa kay to sa Hawaii may nakita ino daw 1,010 kilometers northeast of extreme northern Luzon as of 8 p.m. Low pressure area o kung LPA. Dito di dapit sa Hawaii gali dapit ko ron. Layo pa man naguro no. Kay 500 no. Di mo naman nakita nato no in the as of 8 p.m. na ang nakita nga daw may kuano may low pressure area sa ato sining basi kun sanag na yasang kalibutan basi kun adlaw na yan. Sige, anyway, K5 sa report sa ato sining kuano nga inang pag-asa daw ay pagidman sang low pressure area kuno nga nasiplatan. Kasi kun kuan pala to ga hana-hana lang guro to. Mga K5. Sa ato sining pagpalagad mga K5 sa ato sining mga followers aber pang pasiplatan ta. Hatagan ta sang hostisya ang mga followers naton kay na do mga galabot na sila mga lapit-lapit tanin sila 200 dula lang gulpi no. Sa K5 Pasig daming gabi kay K5 Edmar Likinya mayang gabi gid. Shout out sa kay Banks PSG, shout out man Jamie Canido, sa kay Agustin Laudato, shout out Mercedes Malquerido, Larry Mission, Alex Postrero. Sa niya may gabi sa imo K5 John, diin imo station man. Hihihi. Kapamati ka dito K5 News FM, kapamangkot. Ang location? Ari di sa may komisyon sibil. Dribla sa old building sang kwan, sang opisina, sang dole, bla sang una. Diri na di. Ang amon nga opisina RD station amon sa may third floor. Okay, sa kay Perleto de los Santos, shout out man sa kay Glenn Jetworks or GT Works Tranco, good evening man. Kay Niluel Nari Uwabab no, sa Babaw family sang mulo no. Sa kay Alex Postrero, pa shout out na lang ko from Takasharo nga kasi manwa mo ayos Sa kay Jesse James Garvelies, idol na ipon tatiil ka baboy sudanta ging laga ko an naipon niya pon guro ni no. Idol niya pon tatiil ka baboy sudanta ging laga ko kag paghumok ginadubo nga may istiwitis iya agyan sakon idol John. Galing, grabe, namit na, no? Hello sa kay Jesse Garvelies sa Mansaya Lapos nga nagapamati mansubong kag gayuhom kay nabatian niya ang ngalan niya. Munang kampyon. Sa kay Escort, good evening si Sir John, watching from Pulo Maestra Vita Uton. Good evening lang to all K5 News FM Fans Club Iloilo and the International Chapter 2 Incorporated. Okay, halin sa kay Escort. Kay JC James Garvelies niya, okay, nabasa ko na ni. Nyapon kami diri ni junior ko, Jade kag partner ko, nga wala pa kapanibin si Edeline Bidjures. Muna ginahulat ko daan, papanibina na. Edeline, pagpanibin na, humut-humuta gid ha. Kuduhi nga pahumot na kay laban-laban sila nga. Imbis nga pa niya puno niya nagkaroon siki kababoy base kun pati pati babaw sang siki nagkaroon tiraho niya na. Laban-laban ba siya naka-extend food supplement for men na sa blaw. Kay Glenn Gerhemda, good evening idol, shout out lang gali. Sa upod ko di kay gamay nga hindi na makatulog
kung hindi matapos program mo, Idol. Okay. Sa kay Perlito de los Santos, Idol from Hines Nuevo, San Enrique. Mayang gabi. Kay Benji Astorias, good evening. Rose Simpas, good evening. Kay K5 Idol John, kapuli ka sa tanan nga mga tagpalamati. God bless. Kay Verna Salvilla, good evening man. Rhea Capanas, Christine Gardusi, good evening. Laila Sofia Altilio Hiroche, good evening. Kay Liz T. Di Pamalyo, good evening. Kay Dindin de los Santos, good evening. Sa kay Stanley Valiente, good evening. Shout out Idol. Sila halin sa kay Jap Rubado. Kay Ayeng Pastrana, abaw ari ka na digali Idol. Mayoged, mawaswas naman ta. Sa kay Marty Salapantan, good evening. Restituto Lanza. Basi Abi Hatlig Matso. Hi. Pamatyagan. Ano ning yambot silingon naman? Basi Abi Hatlig Matso. Hi, pamatyagan. Ano bot? Ano ni man? Hindi man ininchik, hindi man ni Kinuriano. Mga klase ka pa tinaga ng imo ni man. Hi siguro. Amo na, ambot mo silingon. Okay, sige. Sa kay Christian Gardo, Sida Mayang Gabi, sa kay Gia May. Good evening kay K5 Idol John, K5 Iloilo Idol John. Sa kay Talento Christopher, good evening Idol John, watching from San Pedro Mulo. Kay Angelo Dima Vivas, lifetime niya na idol, hindi ron na malipatan katawo, may ihayo na da sa iya nga amigo na. Ano naman? Anong buti siling man? Sa kay Luisito Castellano, good evening, shout out Idol. Ari ko di sa Mamaylan City, Negros Occidental. Kay Arman Bakuguay, may gabi, mga ka-K5, Sir John. Kay Richard Rivera, Idol John, gamonitor kami diri sa Bacolod. May gabi da sa kay paring Richard Rivera. May gabi da pare. Pasensya gid wagi madayon aton nga transaksyon ano. Sige lang dayonon tanak kon makachimpo. Kay sa mga kuana, sa sunod bulan naman niya. Sa kay Nini Carmel, good evening, listening from Nabitasan, La Paz. Sa kay Paul Sparcon, sino nga rapper na? Sinang rapper man din ang rapper atong nagbuno o kung ang ginbuno? Hindi lang ginbuno. Tuya kwanto daw bouncer to. Bouncer siya ang ginbuno. Sinong rapper to? Mutong suspect atong nagpamuno mutong rapper. Sa kay Nini Carmel, viral pa na siya ligad Idol, nagbulig sa ido, ining suspect o kung ang biktima. Kay Robin Brillantes, good evening Idol, pa-shout out sa family Brillantes sa Pulao, Dumangas. God bless sa programo Idol. Kay Angelo Dima Vivas, diin gid na malagyo man. Dason si Mana, sigurado, labot na sa ka mga pulis. May tiyo kagigig palagyo imo ya. Kaga nga mamuno, kagig kag mamatay nga. Daway matugani ga. Gahulag tong biktima, hindi bla? San sa video, sa CCTV footage, makita nyo, kapungko lang nga itong biktima, hindi bla? Kung nagbaanay ka mo, babaanay lang ka mo Hindi bla kay 500? Kung nagtapungulay ka mo, tapungulay Hindi kay bunoon mo gini mo, kag patyon. Hindi bla? Kagambay nga diferensya, mamuno gini mo kag mamatay. Buot silang may killer instinct kag gini mo. Hindi manami. May tani bala ko nagpukutay. Way gani makita to nagpukutay ka mo, binasyahan mo lang imo gulpi sang sang arroz caldo kag pagkatapos sinansakan mo buno. Buot silingon nagapakita lang nga may pagka nga klase kabatasan nimo naman kagamay nga diferensya, hindi bla? Mga ka-K5. Sa kay Tabakiraw Marife, good evening, may gabi. Kay Maria Luisa Garcia, hi sir, good evening. Hi man, good evening man. Kay Emmy Sulis, good evening. Kay Rose Fajarito Chavez, natuyo ka na, nagapanguyab na siya. Sa kay Lori Abadonio de la Cruz, good evening Sir John, watching from Rosario, Dumangas. Kay Jen Ray Simon, good evening Sir John from Sambag, Zaraga.
Kay Joel Alberca Gansya, good evening man. Sa kay si Krong Krong, musta na? Sila nga to. Ini nga si Sing Krong Krong bla. Sila nga musta na? Mayban. Ano ginang mayano na? Musta man? Ngalan niya si Krong Krong. Gatalikod para yang iyang kwan, ang iyang ano ganini. Ang iyang profile picture bla gatalikod. Hindi makita itsura ya. Sa kay Nonoy Amasio, shout out Idol Caps. Sino niya iya nga ginakamusta man? Hindi man ako guro ni kay niya musta na ni si Nini galing ginakamusta ni. si Krong Krong. Sa kay Julia Rebecca Gansya, watching from Barangay Inangayan, Santa Barbara. Thank you. Romeli Buon Bunda, Idol, good evening. Biskan hindi na 200 akon Idol K5 radyo lang akon nga halin sa imo, okay? Okay na Kuya Idol. Watching you live. Please greet Bunda and Libon family from Barangay Rima Rizal. Thank you Idol and God bless. So damo man radyo tadi sang nagligad di K5 andre no. Damo na ato na sa kay K5 ano. Ari pa di may ari de. Mga ko na karon na kayata ko kay Romeli Buon Bundaw. Sa kay Sylvia Pama, good evening Sir John, may gabi man. Sa kay Philip Hapon Pindyuday, may gabi. Maria Luisa Garcia Baw, hindi man tanan idol nga, tanan nga mga barangay official, sungak-sungak. Ako pamangkuton gusto ko gid madayo ng eleksyon tiyo, sakto man Pwede mo ko gambal nga tanan-tanan gid nga mga barangay official kay may mga barangay official man nga inang mga maayo kag mga matarong. Why na hindi na generalize ang paghambal ko? Ang akong ginahambal sa mga sungak-sungak lang. So, kung hindi ka sungak-sungak, hindi ka na madalay, hindi na maglain buot mo. Sa kay Paul Sparcon, ang do paryo man sa mga call center bla nga paghambal ko nga atong call center agent ang gintira ko tarantanan sila nag-react na dayon. Tapos ako nang malain. Sila kabalong agin pangita taganing ideya para sa kaarayda nila. Kuha na lain na misinterpretar nyo lang na. Sa kay Paul Sparcon, shout out sa kay wifey Cheryl Parcon, birthday niya subong. Uy! Happy birthday sa kay Mrs. Cheryl Parcon. Happy birthday lang da. Kay Romy Gabasa. Good evening Sir John, watching from Hordan Guimaras. Ernesto Paliado. Good evening Idol John, shout out kami diri sa Ledesco Village. Haro. Sulit ga pamati gid sa imo halin aga hasta tapos programa mo. Galing wala mo gid ko di ginadakop Idol. Sign in kag sign off ko di Idol about ako naman may sala kay way ka madakpan ba susun. Nami siguro pangitaon nyo si K5 AJ Cordoba tapos siya ang hambalon nyo natundak pa ko diyo. Natin pusasi ko diyo. Sa kay Clef Acosta de Second, no? Good evening Idol John, nga nag-ilis ni si Cicero Solon sa ngalan niya tungod inibala sa pagpangamang niya. Ang butay. Kasi kamangkuton nyo sa kung magkanto da sa inyo, kamagkaon da sang inang siumay, pamangkuton mo siya. Ambalo mo si Mami Immaculate na naton pamangkutabi si Cicero Solon. Pumagiliwat siya ngalan niya. Sa kay Navae Castor Roses. Shoutout Idol from Barutak Viejo, mayong gabi. Kay Claire Garcia, good evening man. Listening from Zone 3, Barangay Nabitasan, La Paz. Kay Tristan Wyatt Gulay, good evening. Kay Aying Pastrana, baw Idol, nag-attend gid ko sang sesyon kahapon. Kay gusto ko gid ma-witness sang live ang deliberation, baw daw magwa gid sa panit ya si Sarabia, samtang nagasinggitan siya sang never again, amo man si Miguel. Scripted mo.
Mabalaan mo gid lang aging tudloan sila o. Kag ginimuan sang script. Kay Real Capanas, kag Rose Simpas da mayong gabi. Good evening sila nga Maninoy Guafings, John Caps. Okay. Rose Balido, good evening idol, God bless. Sa kay Johnny Melindez, Sir John. Ano to? Anong malagad ta? Ano ta? Basket? Ano? Doon nagka-basketball kay. Peter Inventor, good evening kay 5 John Dan Sharing. Thank you so much. Sa kay John Melindez, sa niya Manit Pasig City. Okay. Shout out lang sa mga taga Manit Pasig City. Kuno? Ayos JP Elifani, shout out idol from Igbaras, Iloilo. Sa Villesa kag Melindez family kuno mayong gabi man. Shout out aling kay Johnny Melindez. Kay Janeth Abalayan, watching from Jeddah. Good evening lang. Kay Peter Inventor, watching from Bacolod, K5 Idol. Okay. Kay Rosalinda Amante, K5 Idol John. K5 John, mayong gabi, listening from Saudi Arabia. Grabe ba? Saudi Arabia, Ay, pare ko Rinaldo Caspe. Good evening sa linya pare. Hindi madayon ang barangay eleksyon. Lipay ang iban nga gapungko lang sa barangay hall, kagahulat lang sang ila binulan. Bulanan. Ati laban-laban. Ang mga magkalaigo, maigo. Ang mga wala magkalaigo, pahigad kamo kay hindi man kamo sina ang ginatumod. Tsaka Romeo Merlinda, Pre John, good evening. Loud and clear sa barangay Paglaom, Taytay, Palawan. Shout out kay Huping Castañares kag Fuente Baja family. Okay, sa may kay Brian Kalubiran, good evening Kuya John, watching live from Rizal, Palapala, Zone 1. Kay Kulas Dayaw, siniya shout out Sir John from Mandurriao. Kay Zeb Pinida, may gabi. Kay Glenn, idol, good evening. Ginatamyaw ko si Joy Celestre, Ernie Celestre, kag Alan Celestre, Glenn Celestre, Raquel Celestre, kag sa Celestre family sa likod Centennial Townhomes. Salamat idol, John, kag sa future barangay captain nga si Ramel Apusaga and family. Sa barangay kwani, barangay Kubay. Barangay Kubay. Ay kay barangay Kagawad Ramel Apusaga, future barangay captain. Galing daw, hindi ko nang madayon eleksyon. Sino pa? Rose Balido, amugid idol John Kapulot. Si kay Nixon Tahom da. Good evening, Prems. May gabi man, mustada. Kamusta da ang si Nixon Tahom? Abim ko sino ni kay 5 Andre, si Nixon Tahom. Taga Action Radio Bacolod ni. Kaya pamati na di, sugit kay Madam Nuna. Di ka pamati sa K5 News FM Iloilo nga, ara ka na mo sa Action Radio Bacolod. Rinaldo Goresita Sermonia, good evening Sir John, watching sa Zone 2, Santa Barbara, Ray and Milag Sermonia, Construction Supply. Sa kay Pedro Moret Iscamos, good evening kay 5 John, nagalantaw live sa barangay Awang, Miagaw. Ay Romeli Boon Bunda, idol sa imo ko lang niya kwaon akon nga radyo ha, may motor man ako hambala lang ko kung paano ko makuha si imo. Thank you idol. Kinanglan lupad ka kwan, sakay ka sa silhig kag maglupad para makita mo ko. Sakay aying Pastrana, hindi porke pirmahan ni PBBM buot Silingon nga may postponement na dayon ang pagpirmaya duha ka bagay. Ang buot Silingon either gapasugot siya nga i-postpone o kon hindi. Tandaan nyo nga kinahanglan niya man gihapon nga magpirma bisan nga i-veto ya ini. Hindi anay sagad pati-pati sa mga tinawo ya nga pulok-pulok nan naragid. Sa kay Johnny Melendez niya kay Dudoy, sir, sa ka-email nandadi, puro ga pamati kami sa release pasi. Okay. Sa kay Ching
Ching Wang Ye. I'm watching with you. Thank you. Sa kay Ching Wang Ye. Fong Choi la, Ching Wang Ye. Siling ni Nixon tam niya banat prems. He. Inaya. Bagin tugangan niya pagid. Sugid ko ginisan. Sugid kay Madam Nuna. Sa kay Pols Parcon, shoutout sa wife ko, si Cheryl Parcon. Okay, birthday Happy birthday Ayos, wala, sige. Pero check naton mga ka-K5 sitwasyon sa palibot sa syudad Siloy. Karon dugay-dugay basahon taliwat iban nga mga followers naton ng mga naga-comment. Diri sa comment section sa K5 News FM Iloilo. Check ta sitwasyon sa palibot sa syudad sing Iloilo ara si Cicero. Check naton sitwasyon sa palibot sa syudad upod kita sa kay Cicero Solon. Kamusta ang mga sitwasyon sa palibot sa syudad ta subong? Samtang nagamatamat na nagob ang kagabi. Ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo sa Kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Mayang gabi Yado. Marinoy, mayang gabi. Tiga pamangkot ni sila Yang nga ako nung nga ginsisiro mo ngalan mo. Ambal ni Cliff Diong, bata bla ni Mami Immaculate. Nga ginsisiro yung ngalan niya. Bebe, nung rason bebe, explicar. Kaki-Farm Zone, ang ining tonsina, ang mga pangalan ni nakuha nato niya si Zero, si Solon. Ang ining mga pangalan ni Kaki-Farm Zone, ining mga philosopher ni siya, Kaki-Farm Zone. Okay. Noong una nga mga panahon, Kaki-Farm Zone. Palusot, pada. Kaki-Farm Zone. No, hindi ka nakahambal, ganun sing kadlaw mo daw. Hindi. Nagtuon niya siya, may meaning. Sige. May meaning, ganun na may meaning na. Si Solon, muna siyang ancient Athenian statesman, lawmaker. Na sa may Athens, Greece, Kaki-Farm Zone. Ini si Solon, kilala ni siya nga foundation for Athenian democracy. Ang yan nga contribution sa Kaki-Farm Zone na nag-implement sa economic, political, legal reforms to reduce social inequality. Siya na nag-abolish ang slavery, ang encourage ang broader participation sa politika. While si Cicero kung si Marcos Tulio Cicero, isa ni siya ka-Roman philosopher, orator, kag statesman o kung natugtuod niya politiko Kaki-Farm Zone. Sa Roman Republic naman siya Kaki-Farm Zone, kilala bilang isa ka-Rome's greatest speaker kag political thinker Kaki-Farm Zone. Okay. Explicar mo na to sa kay Kwan kay Mami Immaculate. Ana? Ako ba siya nabatian na ito ni Sir Clef Kaki-Farm Zone? Si Nakagi, nabulis na nakita ko ni comment. Minisa niya niya nga niya. Paduaran, yung So importante nga si Cicero Solon kasubong. Cicero Solon Gugma. Cicero Solon Gugma. Kamusta Yado din ka? Ano ka pangamang ka naman? Yadaway ka live subungaw? Kaki-Farm Zone na muna natin. Ari kita dali sa Mejar Plaza, makita natin dali Kaki-Farm Zone. Just sa tigid, kung halin ka dali sa may halin kami sa Sipiyo Kaki-Farm Zone at pati sa proper, malabyan mo nini mga kabiga prutas. Antes ka din magliko ka wala pang araw katedral, makitaan mo ni ang mga gabriga sa prutas, may hara sa sandia, may paho, Kaki-Farm Zone, na nagapwesto, nagabultika, ni ang nagabaligya. Doon nagkaskwatan niya sa kilid, Kaki-Farm Zone gusto pa ka namin sa sandia, Kaki-Farm Zone. Tig sa landia pa subungaw, dong, ang sandia subunglas, ay! Nalumos ka, tubig ang sandia subunglas, ay! Pero makita natin, baw, sa pagkadako-dako, aragay. Dako-dako nga, ano na ataga. Ano nang dako-dako na, at haga nga daan.
Dako ang sandiya. Okay. Ari pagit kabanaan. Bagikuya. Ano naman ang gabanaag na at haga ang gabanaag, ano na? Nagabanaag ang balot kag nagabasa-basa kay 5 G's pagkanangit sang sabaw. Kaon kay 5 G's na. Puwerte. Ano pagid? Abaw arahos sos! Agay! Nagabuka-buka kang nagabasa-basa. May nakitaan kita nga patawaran, malaba-laba, manamit sa moroso, maromantikaon, kanamit, sang inang hotdog na lang nga ginapotos, tinapay, at kapos ginabubudan, sang sang cheese? Sa breadcrumbs. American hotdog. Oo. Busos ka namit-namit na. Gani, namit sa moroso. Pag-angkab mo siya na nagapilit-pilit pang cheese bla sa umuyo sa imo sungad, aragay. Ay, kanamiton. Ang mga manamit nga paborito, gano'n kay Jason, ang maturative sol, gamay. Ang madamo-damo, kay Jason, kung magkaon ka, mayawan ka ngin, kaya magkarasagod si Bulguab. Ano na? Popcorn. Antes yung magsaka sa estasyon, gausap po si nanay mo. Gahapit ko na da. Pagwa siya dumulog sa lakyan ko, identify na ko na sa manog baligya da mo. Pagwa siya magdulog sa lakyan ko, dahil na putos ang 2 kabilog, siya niya, sir, arin na sir, bot yun ako na dayon niya, arin man, paborito, yun na yung popcorn nyo. Basta dumulog, ganun sa lakyan ko, aabot yun niya, arin na si sir, sir, arin na mo, sir, Nami ang popcorn kay garagumo bla nung mag-usap ka tapos medyo mananam-nanam siya ay kalnamit. Subong may popcorn pa da? Yes, mayara sa popcorn kay mayara niya kung gusto mo magkaon may cheese mayara man gusto mo magkaon niya plain lang masaburan mo ganyang matutuon niya mais o namit. Kung magbakal ko siya na dang akong ginabakaya plain why sang cheese why sang plain lang ganyang ginabakal ko namit may asin-asin lang sabla. Yes, ang maganda kay yun. Tapos alit pa rin manamit ang tindira, ang ano gali ang Ato na gumawa gid. Ha? Sang tindira yun. Ang ano? Ang ginakaptan sang tindira. Klaruha. Klaruha kay base kung hindi ka kasulod sa musketero mambal siya natin, okay lang na daya, hindi lang pwede na hindi ko kasunod sa musketero, basta pagwaan lang latrasan mo. Damo ginabalaan. Maestro mo, aras tupad mo. Ang maestro ko nila kay 5 John, masteran na niya sa amo niya ng mga abilidad. Puwerte Kaya kay 5 John, good boy tayo. Mga K5 John di tanoy lang ay perde na K5 Jason subong K5 Jason subong among ara sa masteral. Masteral sa K5 John. K5 John di tanoy ito sa master teacher po pero siguro to. Gali ka. Siling ni Diyos tagulimot yun. Niya may popcorn ko dito. Libre basta ikaw Diyos. Bigo garing kay Sergio, may popcorn sa libre, pero ikaw lang garing gisang-gisa ka mag-upok-upok. Kita ka na sang popcorn nga may sandiya? Popcorn nga may sandiya? Maguna? Baguna. Ang imuon mo, magluto ka. Ang sandiya, lutuon mo na isa, gisahon mo na isa mantika, bla? Pagluto sa sandiya, ibutang mo popcorn, pag lupok-lupok ya, sandiya nga may popcorn. So ang sabor ya? Sandiya nga may popcorn Hanami, tabi mo lang
Tistingan tanabla sa sunod ako magkuan manegosyo ko, mabaligya ko popcorn nga may sandiya. Oh. Mario Misam is nga masin-asin di ito. Doon sa paket. Oh, muna sabor ya daw pamatyaga mo daw dulce bla nga may sandiya. Daw popcorn gani nga may sandiya. Di Evel John, maglawas nila, nagalabay na kita diri sa may Burgos Mabini. Kakifan doon sa account man niya sa napas, nagalabay kita diri sa may Isatyu. Kakifan doon, mga maling oras, wala niya isang tao, pwede na yun sa convenience store, no? May makita kita nga nag-standby, nagkapaliwaliwa ni siguro, or sa estudyante, eh. Kakifan doon. Kung nagkakasudalan niya, wala na kakifan doon, no? Kaya makita din nga nagapinarking nga mga pribado nga salakyan. Pero sa buwan na yan, no? Sa nga kurit ni nga may nga nagatunga sa kilid or sa footwalk kag sa mayor nga dalan nga na ginaagyan sa salakyan. Magluwas na K5 John. Ati diri sa may sa Karajing House diba magyamo di pa lapas plaza ng K5 John. Oo. Way gawas ng taxi do sako ning mga taxi driver dato isang libot guro sang makapasahero mga maring oras sa K5 John. Ako na madamo na tambay nga taxi kun mga ara sa mga adlaw sang Biyernes, Sabado. Iti way klase way opisina mong ti ang kalabanan sina ga date sila dito naman to. Pero kon mga amon yung may inadlaw, away pa ni. Rin naglabay kita kakita John sa isa kaspa na may grupong papasahe doon kita Jason, no? May doon sweldo, birthday si Bong Manuel daw. Oo man. Din dapit na, bibi itudlo, bi kay makadto, tada. Ay, kakita John, dari sa may area sa nga pas, kasi may bukas dari nga spa. Kaya kakita John kung lang mo mag-relax, kaya gari may nakita nila sa gwadio. Dari siya nag-standby na kaputi gabayo. Din, bibi, pakita kay. Nakaputi nga pants, nakaputi nga bayo. Abaw. Tapos ang iyang lawas, iyang hawak na alam mga 26. Ang iyang ibabaw mga 30 gro, 30 kakifam John. Kag siya mo ni. Ang gina-describe mo sa akong daw ido man na. Ay nina. Oh, ginataghol ya ka. Kanami si mo no, pahiwa-hipa sa isaon mo ko sa mga vital statistics ang uyab gali kay iddo. Tingalaw ka tuyotoy kadlaw kay 5 Jason sa nyara naman mag-into naman siya. At may na tawhay sa mong lapas ta, no? Lapas Plaza, tawhay? Tawhay na kakifan John. Nag-aaday na kita nag-aaday di sa may Lapas Plaza. Sa pagkatawhay sa lugar. Hindi nakita, no? Nagkanakat-nakat di stalan. Right? Ano na? Bawa bugid busin natin. Hindi may ang patrol tani, may pagkanyakis yung patrol ni mo. Ano pa permila sa kung kaysa permila kung kaysa tambay ni patrol ni kay man nga sado kanyakis kita gani uyab ga ayud. Tuntok kasi patrol niya. Ito kita gani uyab da nga galakatax dalan. Gahinay-hinay man sa nanong klase patrol ni man. Ay klase patrol niya. Dapat rodritso ni lagan niya mo nga gaamo ning patrol man. Ano pa kung isa masalan kung isa nga gasakay amo man kay. Siling ni K5 Rams Rams Palik to sa Sarao. Nya master gid man na da si K5 Jason kay si K5 John siling niya si kay siling ni K5 John di tanoy kuno.
Conforme si K5 Rams to. Nga master yung magalis K5 Jason. Conforme lang nga duha ni Kwan, ito kayo ko, K5 John di Tanoy. Conforme sila nga ang master of the master siya si K5 Jason. Kita mo ang patrol, sado gid. Makon makakita uyab-yab gaday niya ka dulog-dulog kada ayod-ayod pa. Dungol nga patrol niya. Ay, kamusta galing responder sang Kwan K5 Aron? Ang responder sang inang 5 minutes nga response sa aton nga mga pulis, kamusta? Ako kasi sa nakasaksi kita sa mga simultaneous exercises sa kapulisan naton. Oo. Masaksihan kami nga kapulisan naton mula para kalabot sa 5 minutos. Ora naman dali lang. Dugo ayod naman patrol tao, may duwa naman to ko. Patrol. Kasi may diferensya na patrol. Tanan man. Check up na boss. Kurog-kurog ang patrol makakita. Uyap. Sige. Balik ta sa kwan sa ng 5 minutes nga responder. Atong kwan dato kay 5 Aron. Atong nabunan bla nga napatay to sa may San Felix. To nalapot na kwan to na narespondihan to 5 minutes. The why no? Wala kasi John kay wala makatawag mismo nila yon ang mga dito para sa area nga may ara sang kapasidad di magtawag sa pulis. Kay 5 John. Obo, chilingon why sang may nakatawag sa 911? Ulihin na kay 5 John. Donate reported di siya kay 5 John. Amo nang problema, bo chilingon wala na disseminate maayo sa aton nga mga pumuluyo nga may ara na kita sang 911. Hindi bla? Yes, na dapat na disseminate sa mga pumuluyo nga may 911 na kita kay kon nakadial to dayon ato mismo atong babae bla to nga nakasaksi bla kung nakadial to dayon sa 911 laban dakpan tong suspect why na to kinanglan pa sang mga cartographic kuana hindi bla? Yes, Sir John. No, kay sa kapulisan nato na kayo nanon kita kay Police Captain Michael Tuburan na ilani may mga di ba nagtang sila sa calling card nga naka-skill ang number sang inang hotline kay Sir John marang nita ni meron siya manawag ng daan kung sa citizen nila binagida sa may aros kalduhan rin ang sa kaangay sila yung isa may mga problema tikinanan mag-work sa community the same time sa kapulisan natin solve ang mga problema sa aton yung paribot sa Sir John kasi isa mong ito na uli na way nagaling ang ining biktima at may tarpulin na ito nakapaskil sa aros kalduhan sa Sir John. Okay sige ano naman to? Ano daragdulog sa lakyan to? May nakita naman to. Ano naman tong 2-3 to? Malam mo kasi Sir John. May arthritis. Kaya sa atin niya. May arthritis. Gina-arthritis ang patrol? Duga uyog-uyog? Hambal ni K5 John Amahan di Tanoy. Sila niya halungi. Sila ang pinggan kag baso. Kay base lumupad nga wala pakpak. Sila niya, wala diferensya. Sila yung patrol, wala na yung sala ang patrol. Yung sala rin, sila yung driver. Si Master Jason lang ang sakalam. Tapos indugang-dugangan pag ni Rams Palik, sila ni K5 Rams Palik, sila yung Master Gidman na. May helmet ko de nga nakapreparar kay 5 John di Tanoy. Disgrasya gid. Nagdulog ang patrol. Ano man nag-ayod-ayod ang patrol? Ano tabo na sa patrol nga nagdulog na?
Huwag ka inom sa DTX 100. Matyak ko gina-arthritis, gina-rayuma, guro na nga. Kasi narayuma, kasi bagda ng patrol, kasi taga-pundok kita di sa gate, di sang lapas-lasa. Ang ini nga ng tawhay na kasi John, wala siya sang salakyan, nga nag-parking, diri siya may kilid, na balas sang una, like sang una kakifal John, nga nakatingan diri. Kumbong wala na, hawa na. Kakifal John, kasi mahaw, hindi siya magawan, hindi magkatula, pay parking. May pay parking diri kasi pag zone. May bayad gali na ko magparking. Yes. Okay. Ito naman may nakita naman ang patrolo, ito naman yan naman nakabilog nga nakapalda na naka-short Ate, sige na, hindi tayo pagpadugayan pa. Base kung lumupad to ng pinggan, lang wala pakpak kung si K5 John Di Tanoy pa bla. Sige paimna na ng patrol paimna na sang D3 Bayo kay base kung ginakwa na ginasipon. John. Doon ko siyang D3 Bayo kag D3 Extravagant para nga pwede pa matayar kita John. Taas ko no uric acid sang patrol. Ano pa paimnon sang D3 Extravagant dambal ni K5 John amahan Di Tanoy. Amo na ko na tambahan ka Pro Pangaldo kay Paul Johnson Kibir. Kilala ko to na kay Paul John. Di mo palayo lang naman ka kung magpupiyang-piyang doon kay Paul John. Inam na sa DTX Extravagant para mag-tuwan ang ginabatang niya kay Paul John. Tapos ginasintro, ginadayon lang, ang kristal sa aton nga patrol ni nagakwan, nagakiwi dayon pag siya makasugata sa mga nakashort. Ano naman gapangilay siya, dahil gapasiplat ang mata sang patrol na naman. Ang patrol kay inosente niya kita John. Kung ang gasakay good boy, ang patrol good boy. Dago na pagwa mo da karon nga tungod sa driver. Buti bala ka mo daw, way ko na ilabot ha. Wala ko na labot siya, gabalita. Manang ko yung kaga-describe. Sige joke lang na muna para nga masadyahan magkamukag para nga malipay magkamukay mantindi man pwede nga tungang gabi gapatuyo kamo inyo da. Hindi Black K5 Aaron. Yes, mo ganda kay John. Okay, sige doon nagdamo na ginadahaw. Ara na kamo da sa kay Mami Immaculate guro mo? Yes. Sige. Sige. Salamat kay K5 Aaron. Sige kay John ang ini nga situation report ginadulong sa kalwan sa nga GTX Coffee Mix. Mahilig na kape nga hindi luyag na magka-trigger ang nga diabetes dira. Luyag detoxify ang toxin sa irang lawas pag-inom lang sa GTX Coffee Mix magod yung mayara sa sangkap nga ampere extract, super distributing extract kag chia seeds. Ganit may kape ka na nagka-detox ka pa. Kaupod sa patrol si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa kampi na balita serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon nabatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bayo, the antiviral and antibacterial specialist. Para sa mga gabalik-balik ang sipon, hilanat ubot rang kaso kag iban pa nga mga pamaratian. Mga K5 yari na ang Klinika D3 Bayo sa sang ginatawag naton nga natural nga klase sang antibiotic. Kontra sa mga viral and bacterial infections, mga K5 bangod kay ini siya ang vitamin D3 nga may VCO kon virgin coconut oil, ang virgin coconut oil nga may D3 Bayo. Klinika D3 Bayo. Nga kinanglano nato nini. Bangod kay ini siya ang kontra sa tanan nga mga viruses, parehas ang dengue virus mga K5 Ang D3 Bayo isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties mga K5 ilabi na gid kontra sa mga viruses katulad sang dengue virus.
Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil ang parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sang ato siningalawas into monoglyceride nga sa diin isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio ang kina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa MCT o kon medium chain triglyceride ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Tibalo naman kamo kung anong vitamin K, di ba? Sa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Kaginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man sa agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dingge. Kanino pang ginahulat nyo? Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Alas 11:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi man ang baso. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo,
sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-inap pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. K5. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragadoras naton karon 19 minutes after 11 o'clock in the evening. Kailuan naton karon mga pila na ka mga detalye sa mabalita nagikan sa aton nga mga K5 reporters. Check naton una mga detalye na sa mabalita nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Go ahead. Nato ni update kay K5 John sa kaso ni sa biktima nga si Delphine Donito Jr. Ini siya ang biktima nga ginbuno patay kung madumduman sa kagaon sa pagkabinti sa Istra sa may Infante Drive, Barangay San Felix City proper sa rin K5 John. Kay na lamang sang hapon siya nagkooperar o nagpadulong ining si alias Ming nga ginatudlo live-in partner sa ginatudlo sang suspect nga ginatudlo nga suspect na si Lemuel alias Lemuel o Lemuel Magrare. K5 John nagpadulong ni siya kag kasunod ang ining isa pagid ka lalaki nga makita sa CCTV nga nagpamanabag sang iya kamot nga dog na portray ka K5 John nga mapacify tani sa primero pag binaisay nila sang suspect kag sang biktima. Napahayag sang pulis sa K5 John nga willing sila nga duwa nga mag-cooperate sa investigation kag mag-survey bilang witness batok diri sa kay alias o kung kay Lemuel Magrare kay K5 John no. Samtang di kay na ginahunaturat naton nga magpalaog kun tani ining babayi pero wala siya no nagahatag sa sa komento nakip na ang iyang iloy. Sandig pa sa investigation sa pulis nga nag-ugat gid ang kinagamo tungod lamang sa pagtinulokay o kung tulokay kay K5 John kag wala na sa iban nga lugar nga nagumpisahan sang kinamo kundi didto lang sa may Karuskalduhan kay K5 John no. Base sa CCTV nagabot ng unawnara na si biktima nga nagakaon nga daan kag mag-abot ining 3 ka mga persona nakit na diring suspect pagtulokay kag nagbinaisay kag diri na nga gin sunggaban or ginbuno ni Lemuel Magrare ang biktima sa siya. Nakadaragan pa rin biktima patabok sa Iloilo Doctors Hospital ahay sa Masubok nga palad samtang siya ang ginabulong gindeklara ini nga patay sang doktor kay K5 John. So ining babae ni ano yan nubya yan ginapahayag kay K5 John nga nubya yan or live-in partner niya kay K5 John. Okay. So daway man niya daway man sila sa may ginhimo gidya nga kundi ang suspect man lang niya actually amo ang nagtindog kag direkta buno sa biktima nga daway man gani sa man may binaisay o tulukay lang.
ang ginalinan tungod sa tinulukay, pero ang kakifirm John, may ara pas isay nga natabo antes sa sining ginbuno patay ang biktima. O, ato bangay sila sa kalanaan mong talang alam hindi sila magtulukay da, kaya ato bangay sila kalanaan. Pwede hindi sila magtulukay, hindi ba? Yes, sa kakifirm John. Doon, distansya, gor kakifirm John, sobra lang sa isa ka ruler ang distansya sang kalapad doon sa kakifirm John, no, sang lamisa, ubang no sa kung gato bangay imbik ni makakang suspect kay Fab John. Ag basya sa iya wagi pagprepara hingagin basya na sa way sa pagmagpreparar abi mong pagtindog ya lapit na katama ang suspect so nalabot kisa sang pagbuno sang suspect kay 5 aron. Yes, ang maganda kay Fab John sa kundang tawon sa CCTV wala na posible wala ka preparar na si ang biktima kani nga no nasa paglantaw hindi klaro nga kung sa kung sa mga taga Ruskalduhan to kag sa ining babae lalaging upo sa suspect nga abi nila do ginsumbag lang. Dipod sila hibalo nga ginpuno naging biktima kay nga aman talikod that time ang ining suspect sa iya nga mga upod sa taga Ruskalduhan didto kag abot pa simple nga pagpuno gintago niya ginayon ang iya nga kutsilyo na magpawala nga maglakat kay Fab John. Pertek dasig kamot nga pagkatawo no. Kung mo abi mo na kunin mo lang taon daw sumbag man mong galing kay sa nguli nakita sa CCTV footage nga may malaba ang kutsilyos kamot niya after nga duso yang kamot niya sa tiyan. Din dapit na nga pila sa biktima man sa tiyan o sa dugan. Sa tiyan kay Fab John. Sa tiyan gid no. Pati din labot guro yan nga kasudlan. Yes, kay daw pertek kalaba sang kutsilyo nga gingamit niya. Yes, according sa himata kay Fab John, nalabot niya nga atay din. Teo, kay perti kalaba sang kutsilyo Araw makita mo na sa slow-mo nga ginlabot siya gid pagtapos dala handos. Pag handos siya, makita mo ang kalabaon sa kutsilyo nga kuanyo na araw nga ginbalik ya liwat dayon kag gintago sa iya nga hawak kay 5 aron. Yes, sa mga kay Fab John. So, sigurado na ni sa ngaton nga mga pulis nga ang suspect amo ni ginhingadlan nila nga si Samuel amo ni. Yes, kay tungod pinaagi sa mga witness nga nakatudlo nga siya gid ang suspect ni. Taga diin gid ni siya. Taga Lapos Norte kay Fab John. At taga dire lang gali sa Iloilo City, taga Lapos Norte lang gid way sa sang mga lugar nga nestaran sa mga out of town, sa mga banwa. Amo nang gina-follow up pa sa kapulisan sa Fab John. May mga pamilya bla sagwa. Yes, amo nang pa sa kapulisan sa Fab John. Okay, sige. Kag sa Fab John, sa piyak po ginaton niya parita kay Fab John, ining nagaluntad pa lang kabaybas operation dira sa may king-conduct no sa Iloilo City Police Station 10 sa Fab John. Batok diri kay alias Monique. Si alias Monique ni kay Fab John isa ka bukalista kag residente sa barangay Bacau, Mandurriao. Natigayon ng operation dira sa may barangay sa Rafael, Mandurriao, alas 12:40. Kay niya naging isang kaagahon Hulyo 31. Ang arestado mo si alias Monique, 31 anyos. Kag kung sarin nabaklan siya sa police surveyor, ang isa ka hit shield transparent plastic sachet ang ginapatian sa buga mitang 10,000 pesos nga bypass money. Na-recover pa kidugang ang 5 ka mga sachet ang ginapatian sa buga nga nagabugat sa 70 grams kag may 476,000 pesos nga market value. Pahayag ni Monique nga tiyan ay naman siya nga napreso sa tuig 2024 tungod man sa kaso nga illegal nga droga. Aminado siya nga naga-runner siya sang droga para sa iya nga mga abyan sa Fab John. Sa Fab John, bao manami kay tungod bokalista sa manami ni taring tingog ya kung may tiyempo pakita. Mayari siya nga record sa aton sa kanta sang ngin patigay nga bypass operation. Aba, may kanta siya? Yes, sa Fab So John. first time ko kabati nga ang subject sa drug bypass operation ga kanta ba? Yes, pwede na itong pabati ka Fab John. Sige oo gustong-gusto ko ginaya kay for the first time may nagtubos sa akon. Imbes nga ako ang makanta, siya ang nagakanta.
Dali lang gina, dali kay ginaplastar pa ni kay 5 Andre kung paano yung mapasunod ang kanta sang sang singer nga drug pusher. Ladies and gentlemen, our drug pusher singer. Katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha, para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong makagawa. Di ba? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong didibin. Convinced ako, kay 5 Andre, convinced ako, kay 5 Baron, manami sa magkata. Singer ni siya, singer? Yes, bukalista ka kay 5. Bukalista, galin eh? Yes. Oh, grabe ah. Tingnan ka damo sa inog videohon nga niyang ilok, hindi nga ng video mo. Bilidaran ka gidya. Kada mo damo sa inog video, pwede may video ang likod, pwede may video ang tiil. Nga ilok yung mga video mo. Kagahon nga natabo, medyo natuyo na kita, hindi kita ka natropang kibot kita kakipot tapos patawara galom ganyan niya kalawasa ang tukan sa kamera mo pasinsa get kay Ali. Hambal sang mga followers dio saling nila niya ipakita ang itsura para makita namon iya nga facial expression. Ato naman napakita naman ni K5 araw ng itsura ya, itsura sang iya nga kwan, itsura sa iya nga ilok. Ara na, facial expression sa ilok. Okay pa, Baron? Maganda, kakipot. Kagatiya mo na, John, ang matong naton nga balita diri sa may syudad man sa Iloilo. Kagini nga mga balita kakipot nga nadulong sa Kalwan, ng extended food supplement for men sa lang din sa nagapaluyan nga pagkarkada ni tatay ni Papa ni dati. Kagod niya pagbakrog ang paglabinabing kay Mrs. Nagapanami man sa sangaton nga blood circulation kaya nagapahinway sa ngaton nga korason sa posible nga mga balatian. Kaupod sa patro si K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang inyo nabatian nga balita, ang builog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix, naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Produkto sang klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, mabakal sa mga butika, kag sa tanan-tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Dugang nga mga balita, detalye na sa mga balita, nagikan kay K5 Jenny Kauyunan, Mayor Raisa Cho, gin manduan. Ang ICPO kag TTMO nga imbestigaran kag kilalahon ang lalaki nga nagsaot sa ibabaw sang tricycle samtang nagalakat sa may diversion road. Pero mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM.
Kampiyon Report. Kay K5 June ginmanduan ni Iloilo City Mayor Isa Treñas nga pangitaon kilalahon kag investigaran ang lalaki nga nagasaot kag naghubla sa ibabaw sang tricycle sa Diversion Road Mandurriao ang katapos sang Iloilo City Police Office kag Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Suno sa alkalde kay K5 June nga delikado kag irresponsable ang ginhimo sang lalaki nga wala sa lugar diri sa may Iloilo City. Luyag sang alkalde kay K5 June nga manabat ang lalaki nga nakita sa video kag hindi gusto ni Treñas nga i-compromise ang dignidad sang syudad. Makita ka kay 5 June sa video nga ginbayolara sa lalaki ang public decency amuman ang road safety. So pa sa natungdan nga dapat responsable kita ka kay 5 June sa paggamit sang aton nga freedom of expression. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ipausisa to kay base ko nagbuluang na to sa kagutom kay mga tricycle ginapang dakop. Wala na nakabiyahe ano pa nagpa-viral na lang. Iban pa nga mga balita kay informasyon nagika naman kay K5 Kim Kaluyo Oton nagapanguna sang may pinakadamo kuno nga populasyon diri sa probinsya sang Iloilo. Palabata ang taga Oton. Madetalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagapanguna ang banwa sang Oton sa may pinakamadamo nga numero sang populasyon sa may province of Iloilo nga yara sa 99,920 ka mga tawo as of July 2024. Base sa data sang Philippine Statistics Authority o PSA, ginasundan ini sang Pasay City nga yara sa 90,313 ang populasyon, 80,724 sa Lambunaw, 78,919 sa Pototan, 75,239 sa Dumangas, 74,594 sa Pavia kag 74,177 naman sa Carles. Yari naman ang populasyon sang iban pa nga mga kabanwahanan sa probinsya. Sa Ahoy yara sa 54,100, sa Alimujan yara sa 39,814, Anilao 30,612, Badyangan 27,088, Balasan 35,193, Sabanate 33,790, sa Barotac Nuevo 59,184, sa Barotac Viejo 49,736, sa Batad 22,174, Bengawan 16,247, Cabatuan 62,717, Kalinog 63,896, Concepcion 45,737, sa Dingle 46,032, sa Dueñas 34,941, Estancia 54,882, Gimbal 35,129 kapopulasyon, sa Igbaras 32,442, sa Haniway 67,509, Leganes 36,542, Lemery 32,836, sa Leon 52,777, Maasin 38,761, Miagao 68,163, sa Mina 24,145, sa New Lucena 24,785, sa San Dionisio 39,423, San Enrique 37,381, San Joaquin 52,773, San Miguel 31,093, sa San Rafael 18,293, Santa Barbara 68,467, sa Sara 55,476, sa Tigbawa naman yara sa 65,657, Tubungan 23,083, sa Saraga 27,852, sa Kabugusan nga probinsya sang Iloilo yara sa 2,082,616 ang populasyon. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sa mga produkto de kalidad ni Dr. Amit Itang Uy, kaangay na ginamang sang D3 Bio, proteksyon batok sa trangkaso, sipon, hilanat kag iban pang sakit. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
Samtang sa ibang paginaton nga mga balita, sa kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Alex Escalante, di may kang tanan sa unang nga solar boat nga ihatag sang BFAR kag USAID sa probinsya sang Iloilo, ginahulat pa. Sano pa maabot? Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Hampion Report. Ginahulat pa sang Iloilo Provincial Government ang una nga solar-powered boat nga gindonar sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR 6 kag sang United States Agency for International Development o kon USAID. Suno kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr., ginahulat na lang sang lokal nga panguluhan nga matapos ang pag-refurbish kag pag-reconfigure sang 28-footer nga fiberglass patrol boat. Bangod nga napirmahan naman sini ang mga dokumento, ilabi na ang MOA para diri. Dugang pa sa natong dan, ginatanaw niya ini nga ihatag sa People's Organization for Tourism apang padayon pa ini nga ginaistoryahan kung sa diin ini mas maayo nga gamiton. Madumduman nga ang proyekto ang ginpatigayon sa bulig ni 4th District Board Member Rolando Destura. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix himo sa chia seeds amargoso kag desugared sugarcane extract powder. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Hampion Report. Sano pa na ihatag sang BFAR kasang USAID? Mga K5. Wala sa ilo kita sa iban pa nga mga balita. Nagika naman kay K5 Karen Badilla, suspect nga nagbuno patay sa bouncer sa city proper. Isa ka scholar kag special education student sang isa ka private university sa Iloilo. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Hampion Report. K5 June, isa ka scholar kag incoming 4th-year student sa kursong special education sa isa ka private university diri sa siyudad sing Iloilo. Ang suspect nga si alias Limuel nga amo ang nagbuno patay sa bouncer sa dito sa may barangay San Felix City proper sang July 26 ang kaagahon. Sa exclusive interview naton sa magulang sang suspect nga si alias Ken K5 June, ginpahayag sini nga tinagapaninguha man kuntani ang 21 anyo sini nga manghod para iya nga makatapos sa pag-eskwela. Sa diin nagakanta ini siya K5 June, ang iya nga ginakita sa pagkanta niya kag sa madagan niya sa flip-top bottles. Amo ni ang ginagasto niya K5 June para sa iya kinahanglanon sa eskwelahan. Pero ginako man ni alias Ken ang magulang sang suspect nga tinagadala ini permis ang kutsilyo si alias Limuel kay ti para i-depensa kuntani sa iya kaugalingon pananglitan nga may matabo nga pagpamikon sa flip nga ginaintrahan niya si K5 June. Kag sa subong, ginahulat na lang no sang pamilya sang suspect nga makasungka ini matapos nga nagpabutyag man siya sa family niya K5 June, especially sa iya nga magulang nga gusto niya magsungka bangod sa konsensya nga ginabatyag sini K5 June. Kag nagapangayo man sang pasaylo ang pamilya ni alias Limuel sa pamilya sang biktima apang natalana naman nga pasakaan sang kaso nga homicide ining suspect nga si alias Limuel K5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativa Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee nga nagahatag sa maayong benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag desugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Hampion Report. There you are mga ka-K5 lang ating tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad kita buwas sa kuan mga sa Domingo. Day off ko gali buwas, Biyernes kag Sabado day off ko. Isa Domingo na mati kita aya mga ka-K5. Hindi magkalipat extend food supplement for men para sa mga lalaki. Kada ginakapoy pirmi sa trabaho, daway na tsansa kag daway na tiyempo sa kay misis siya. Yari na mga ka-K5 ang nagapapagro sa aton nga lawas sa extend food supplement for men. Bakla sa mga butika sa tanan nga mga klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Mga ka-K5 feeling mabakod
Kag nagabalik ang imo sini nga pagkabata nga performance kung ikaw magagamit sang Extend Food Supplement for Men. Sa ngalan sa bilog nga persa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 John Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa